ginpanginwala ni former punong barangay Felix Dureza nga may nagakatabo sa iya nga termino nga C2C o convert to cash sa mga proyekto sa barangay San Isidro Haro, Iloilo City. Inyang kasunod sang pahayag ni incumbent punong barangay Ronela Juaneza nga sang bag-o pa lang siya sa pwesto sang tuig 2023 may nagpalapit anay sa iya nga kontraktor kag nagtanyag sang C2C. Base sa alegasyon ni Juaneza, nagsiling ang mga kontraktor nga nakaanda na ukon nangin practice na sa barangay San Isidro ang C2C. Diri kag nagsabat si Dureza bangod siya ang kapitan antes ang termino ni Juaneza. Suno kay Dureza, ginasuli o kon ginabaliskad ni Juaneza ang istorya bangod siya ang matuod nga may C2C. Pahayag sini sagad nga mag-imbento sang istorya si Juaneza kag nagabinutig. Pahayag pa sini wala gid sang amo nga scheme sa iya termino bangod tuman sila ka istrikto kag nakahibalo sila nga ginadumilian ang amo nga bagay. Ginhangkat pa ni sini si Juaneza nga pamatud-an ang iya nga statement kag indi lang lunsay mga alegasyon. Nauna naman nga nagkomento si Dureza sa Facebook post sang Bombo Radio kag gintawag si Juaneza nga professional liar, professional marites kag super corrupt. Antes nato ni pabati ang iya pahayag, balikan naton anay ang interview kay punong barangay Ronela Juaneza kahapon. Pero pagpungko ko di iya, damo kontraktor na nagkanto. May ma-offer na amo ni ho ang project mo, amo ni. Kaya wala naman kontraktor, kabalo ko ano project mo na mo. Siguro ginaukay na nandito nila sa babaw ang imo nga bid plan. Ang bal ko, siling ko wala sa kuan nimo. Ang bal niya, amo ni ho, kami ihatag sa amon. Tapos siling niya inang ihatag na amon sa inyo ang kwarta. Pakuha lang kami amon niya sang para sa amon. Siko na buhok mga balon, yung si Tusi. Siko wala na diya practice sa amon niya. Niya kay bulan mo sang una, siling niya muna din practice. Hambal ko, amon na diya practice, hambal nila. Siko wala ko na yung kabalo. Si punong barangay Ronela Juaneza, yari naman ang sabat ni former punong barangay Felix Dureza. Wala kami sinaya nag-practice ng situsing ng bal niya. So, kaya na siyang may situsi, hindi kami magawa mo na Japon sa investigasyon sa kokte. Wala wala ginapractice. Wala as to cover sa mga amo-amo ng mga issue. Okay, wala nila nga tama kami diya ka no kastriktura. Hindi na pwede. Ang sa iya, lagi sila ka issue nga wala man nila establish, wala may probe. Dapat kung may amo na ano nila probe nila kag iligal nila. Galing opisyo ya guys. Sa tama sa sagad mag-imbento sa istorya, magpilupig. Amunang hindi ako tani sila magsabat sa mga isyu na kay di way kamotora ano galing ang iba niya kapamatik ano pananawan lang sa amon. Mga relative kag friends ko kag mga constituent ko pananawan niya sa ako nabi.